When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Larangguay sang kabuhi. Karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Larangguay sang kabuhi. Nabaligya mo na ang imo gamit? Oo, Rona. Kag nasuhulan ko naman si Tim. Ate, maayo kong mag-amusin na. Mabaklan ko na subong sang bulong si Nelly. Kag may gastuhon ako, hasta nga mag-ayo siya. Kag makakita ako sang obra. Akon kwarta nga binaligyan ko sang akon aparador kag bangko. Oh, ano? Wala na ditong kwarta sa ginataguan ko nga pitsil. Uti, sinong nagkuha sa to? Wala ko makahibalo. Nagsalig ako nga maayo ato nga talaguan. Kani dito ko kinbutang. Basi ginkuha ni Tim? Ha? Diyos ko! Basi matuod yung kuha niya. Rona, kantuan ko siya sa ilabalay. Subungkid! Wala na sila dito sang iasawa sa ilabalay nga ginarkilahan. Ang wala sang huya. Ginpalagyo dayon nila ang kwarta mo. Nagsiling ang ila kasilingan nga nakita nila si Tim kag ang asawa sini nga naghalin sa ilabalay. Kaging kargang ilang mga gamit sa karusa. Mapauli ko na sila sa probinsya. Ay, Mary, magtadto ko sa barangay hall. Ireklamo mo ini kay kapitan. Rona, naluhin
gid ako sa akon, anak. Wala pa huwa yang iaubo kong gabi. Kaniwang lakit sa iya katama. Kag makakaon lang siya. Kung isaw-saw ang tinapay sa kape, kag ipakaon sa iya. Kinahanglan niya ang gatas kag bitamina. Kag ang panugyan ni Kapitan, nga magsulod na lang kami sa isa kabalay-alaypan. Kay dito, makakaon kami sa ngakon, anak. Ama, dali. Kuna mo, anong pamatud mo? Masulod ka bala sa balay-alaypan? Upang pigado man dito. Isa pa, hindi ako makatrabaho sang diretso. Kay ari man si Nelly, nga dapat ko atipan noon. Mary, mabulig ako tubtob sa masarangan ko. Apang nagaplano ang akong bana nga mapauli kami sa ila lugar. Bangon nga tigulang ng iya amay. Kag siya na ang mabulo sa pagpanguma dito. Rona, mahalin ka mo? Oo, Mary. Diyos ko, ikaw na lang masaligyan niya dalagaanan ko. Karon, madula ka man sa akon. Wala ka pala sang paryente nga makabulig sa imo diri? Wala. Apang may ginikanan pa ako. May ginikanan ka pa? Nga nga wala kasi na makahinambit sa akon. Hindi kami maayoy sang akon kay Eloy. Kan ang matuod. Hindi ko siya Eloy. Ikaduha ko lang siya nga Eloy. Kag may mga utod ako dito. May mga utod ka pa? Oo, may ara pa. May mga utod pa ako. Apang may ara kapagali ng mga pamilya. Nga nga wala ka magpauli dito. May iban pa ako nga utod. Nga ginasagod pa sang akon manghod nga lalaki. Kag hindi ako maluyag ka madugang pa ako sa problema nila. Kag isa pa, malain ang batasan sa akong manding eh. Amugani ina nga nagalin kami dito. Tagupod ako kay Ben para lang nga makapalayo sa iya. Bisan pa. Nagapati ako nga bisan pa ano. Mabuligan kanila. Magpangayo ka sang bulig sa mga utod mo. Kag nagapati ako nga hindi kanila mabatas. Kag bisan pa ano, utod kanila. Nahuya ako, Rona. Wala ako sang iatubang nawong sa ila. Nahuya gid ako. Naghatag na sang pahibalong tag-iya sang balay nga kinaarkilahan ko. Kung hindi ko na ako makabayad, pahalinaw na ako. Diyos ko, sa di na ako makadto. Nagamasakit pa nga daan si Nelly. Sa tiyutay nga kambyo sang klima, nagamasakit siya. Pagkit kung wala na kami sang istaran gito, ha? Sa din ako makato. Anong buhatan ko? Nag-ibig si Nelly. Anak, ipos na. Ipos na. Kung magpauli ako, sigurado, hindi ako pagpabayaan ni Chuck. Mabulig siya sa akon. Apang paano si Manding Nita?
niya ihampal sa ako na upang kung hindi nga ako magpauli mapatay sa gutom kag balatian ang akon anak. Hindi ko gid mabaton ina. Hindi ko gid mabaton. Ibalita ko sa imo, Tuli. Ano ba hinanang? Kalaslo na si Jenny. Ha? Kalaslo na siya? Kalaslo na siya. Wala kagid bala nanugunan nga makadto pa siya sa iban? Kaya nga manugun ako sa iya. Wala man kami sa relasyon nga duwa. Apang nagapangaluyag ka sa iya, hindi bala? Wala pa ako sa may ginsiling sa iya. Kag wala man ako manugon kung magpakasal siya sa iban. Ihambal sa iya nga nagapanginbulahan ako sa iya. Dira ka na. Ato na siya. Nga ba lang nga ginatulod gid ako ng Phoebe nga magpangasawa na. Wala pa na nagasulod sa akong pinsar. Wala pa. Tony, may ginsugid sa akon si Vic. Ano ko no? May mga tinawo naman si Andrew nga nagpalagyo sa factory. Kag nagsiling si Vic, nga diri kuno sila manago sa Bar 66. Amo gali? Ginapangita sila subong sa mga tinawo ni Andrew. Agud na patyon sila. Sa tanan nga hindi ko nagustuhan. Amo ang tao nga nagadaog-daog siya pareho. Bagod wala ini sing ibato saya. Mapasugot ka bala nga diri sila manago? Nga hindi. Kanamo diri sang pwede mapanaguan. Silinga si Vic nga tabuon lang nila nga magdulom kagkalita nila ang gabi. Diri sila maagi sa likod kay mahulat ako sa ila. Nga nga hindi na lang naton sila pagpadayunon sa pagpalagyo. Nga mahapit pagid sila diri. Malapad ang talamnan. Kag wala sila sa mga panaguan. Maapos sila nga makita ni Andrew. Isa pa, madamo sang nakahibalo. Nga nagabulig ako sa mga tao sang Andrew nga ina agud nga makapalagyo. Hindi ako maluyag nga maumid si Tomney sa ginahimo ni Andrew. Ginahingabot niya ang mga tao niya nga nagpalagyo sa iya kapintas. Kag si Tony, amo ang nagabulig sa mga tao nga ina nga makapalagyo. Basi kun pati siya, hingabuton man ni Andrew. Wala labot nga mapintas si Andrew. Madamo pa siya sa mga gun nga handa nga magtuman sang iya gusto nga matabo. Kita ko nga masami nagainit ang ulo mo, Sofia. Kag sinong hindi matak-an diri? Ini ako makahalin, bisan man ang magbisita sa akong Iloy kag utod. Hindi na problema. Ipadala ko ang auto.
Ipasugat ko sila. Parang hindi ka na mabudlayan pa. Hindi ay mag-init ang ulo nila. Kung manduan mo sila nga magkadto dire, para lang makita ako. Kagaan naman, ha? May ginhambal naman bala nga malain si Harriet batok sa akon? Wala naman. Sophia, ang kinanglansang utod mo, among bana. Ano? Oo. Imbitaron ko nga kung abyan. Si Andrew Busco. Oh. Nagtambong siya sa aton kasal. Kilala man siya nga tao. Madamo sa isang kwarta. Madamo sa isang pangilala. Sa mataas nga susudad. Kaga madamo sa rason kung nga gusto ko siyang manginbana ni Harriet. Balo naman siya eh. Kag nagapangita sa isang babae nga palang asawa niya. Gani, imbitarang utod mo nga magkatudre. Si Harriet? May ibang ka ba balang utod? Ginapangitaan mo bala sang bana si Harriet? Oh. Kag nga hindi, ha? Makapila na ako makabati nga gusto na niya nga magpamana. Nga gusto man niya nga makasal man siya. Apang wala sa nagapangaluyag sa iya. Kag hindi man ako gustong piliton siya sa kung sino lang dira ang lalaki. Pero makapayo sa aton kung si Andrew Busco ang mapamana niya. Hindi ako makadumdum sang iya, dagway. Medyo manubo siya. Manubo pa siya sa utod mo. Kaya nagapanag-iya sang duwa ka factory dire. Madamo sa sang kwarta. Kaya kung siyang mapamana ni Harriet, hindi siya mag-antos sa yaluyo. Gani, mas maayo kung siya ang mapamana ni Harriet. Pila na blang edad niya? Mga 40 na siya. May duwa sa kabata sa una niyang asawa. Nagaedad siyang 10 kag 12 anyos. Pulos babay. Ang iya asawa napatay mga 2 na katuig ang nakaligad. Kag nakaibalo ako nga gusto niya nga makaangkon sang anak nga lalaki, nga among managiya sa mga propiedad sa pilakadlaw. Kaya gusto mo lang ikaw masugid sina kay Harriet o kung ako na lang? Ako na lang. Okay. Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan, Larangguay, Sangkabuhi. Insulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwanda Bay. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio Bombo.